Human ka malipayo ng maswerte nga tagdaog sa special draw sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga nabato ng iyang premyo. Iniamo si Maria Febligario sang Barangay Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras kag nagamit sang 50 bilang iyang proof of purchase. Nabaton sila iyang premyo nga 500 pesos cash kag ang 60th anniversary limited edition radio sang Bombo Radio nga mayara sang LED light wala malansang sa isa lang ka istasyon kag very handy pag ini nga pwede gid madala sa bisan diin nga lugar manufactured exclusively para sa Bombo Radio. Sunod kay Bligario gamito niya iyan dagan nga cash agud bakal sang dugang pa nga mga produkto sa mga trade partners agud magamit niya sa iya ihulog nga dugang pa nga mga entries. Malipayon man ini nga nagpang-agda sa publiko na mag-entra sa Buena Mano Salvo Part 20 promo agud magdaog man kaangay niya kag mahatagan sang tsansa nga mangin milyonaryo sa grand draw sa diin 1 milyon ka peso sa nagahulat para sa grand prize winner. Hari isipon ko nga ako na dagaan nga cash 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Paglawag, ani bumatsyam nga sa poblasyon, yung Valencia nga 64 ang edad, ang balkagal, yung mas kanya panyaga, gabi ang balkagal. Ay, ako ginaguro. Laban ka sinjenta, kaya dayo kami, ako lang firme, nagpasakop sa sinjenta dito sa amon. Pasalamat ko sa Bombo Radio, labi nagit sa mga staff sa Bombo Radio, kag sa mga sponsor nga nagasapdag sini nga promo. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Nabarian si Maria Febligario, special draw winner nga taga-probinsya sang Guimaras.